Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region na hamon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, December 2, 2025. 5 ka mga regular employees ng Bacolod di na panaugan sang show cause order bangod sa paghatag permit sa pagtukod sa pader sa creek. LPA ginapaabot magasulod sa PAR karon sa gabi o kun buwas aga. Towing sa mga salakyan nga naga-illegal parking suguran sa marason nga semana. May mga barangay nga ginbaha sa Kabangkalan City sang kahapon. Kag sa good vibes, dedication sa bago nga St. Francis Xavier Cathedral sa barangay Talubangi sa Kabangkalan City, ginpatigayon. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, aton hibaluon ang latest sa LPA nga gina-monitor sang pag-asa upod kay Romeo Subaldo. Ming, kumusta ang aton nga weather update? Barbang aton nga weather update na kabase ni siya sa DOST pag-asa man nga weather update nga aton naging translate sa iligay nun para mas mahapos maintindihan sang tanano. Pinaka-latest nga weather update gikan sa pag-asa so 5 PM nila nga report sini nga hapon ang LPA ginapaabot nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility either subong nga gabi o kun buwas nga adlaw no. As of 3 PM yari na ini ang aton nga LPA yari na siya sa 1,210 kilometers east sang southeastern Luzon ang aton nga low pressure area. May mataas ini karon nga tsansa nga mangin isa na ka bagyo sa sulod sang 24 hours. Kung mangin isa ka bagyo, ini nga LPA ang pagkatawag o kung ini nga bagyo pagkatawgon nga si Wilma. Si Wilma ang pinakauna nga bagyo nga masulod sa Pilipinas para sa bulan sang Disyembre kag ika-23 ka bagyo nga masulod sa Pilipinas para subong nga 2025. Ginapaabot nga karon sa gabi kung buwas kagahon again magasulod siya sa Philippine Area of Responsibility kung taon mo duwara na siya sa borderline gani nato no. Gina-forecast sa pag-asa nga posible sa Eastern Visayas no. Ini siya nga magalandfall kon sa Caraga region. Ini ginalantaw either Sabado o Domingo nga adlaw tabukon sang sini nga kung maging bagyo na aton nga LPA tabukon niya ni ang Visayas from Saturday or Sunday amo nang ginalantaw sa pag-asa. Are, dili siya matabok no. Ang tumakot sa tanan nga Visayas na naman. Basta gani November kag December ang mga bagyo nga nagasulod sa Pilipinas nagalabay sa Visayas. Sila bangod nga mayara kita sang high pressure area diri sa ibabaw nga nagaduso sa aton nga mga bagyo nga nagasulod sa Pilipinas nga magpanaog gani ang ruta niya pakadto sa Visayas. May masunod pa balayan nga bagyo matapos ini. Posible, pwede. Kay man sunod sa pag-asa, it's either isa tub duha pa ka bagyo nga na-expect naton para sa bulan sang Disyembre. Ginalantaw man nga mabunok ang ulan no nga ginadala ungod pa nga pagadalon sa aton sa sini nga bagyo nga Wilma. Hindi siya kuno mangin makusog bangod sa presence sang hangin nga amihan diri sa ibabaw no gabasko ang amihan kay hindi makakusog in todo ining bagyo o kun mangin bagyo nga si Wilma. So pero nga expect naton mabunok ang ulan so expect naton malala nga baha kag ang posibilidad man sa pagluntad sang landslide. So subong hindi pagituman ka specific no barbang aton nga mga detalye sa o kun ang forecast ng pag-asa kay may possible pa nga ma-changes nga matabo samtang nagapasulod ini no it's either basta maglain ang iyang ruta posible kun ano iya kabas kun hindi pagid mahatag as of now but balantayan lang it's either gani kuno nga basi pagsulod sa PAR naton isa na ini ka bagyo or isa pagyapon ka LPA. Tandaan nga ang weather report di dapat kakulbaan. Hindi dapat ang may baluan naton para makahimo kita sa aton man nga pagpangaman para sa aton nga security kag para man sa aton nga pamilya kay whether we like it or not amo na alakat sa aton nga weather. Barbara. Madamong salamat, Romeo Subaldo. Sa number 9, may mga barangay nga ginbaha sa Kabangkalan sang kahapon.
Matapos magbubo ang mabaskong nga ulan Lunes sang hapon, nagsaka man ang tubig baha sa bahing sang Urong kag Uringaw sa Cabancalan City. Ginsiling ni Mayor Benji Miranda, nag-awas ang tubig sa Tamburong bangod sa madamol nga ulan apang ini ang naaksyonan agud gidayon nga magsabsay. Bangod sa masami nga pagbaha sa syudad, ilabi na kun may mga bagyo suno kay Miranda, ang flood-free Cabancalan ang isa sa iya mga priority projects agud mahatagan na sang solusyon ang madugay na nga problema sa baha. Gani suno sa alkalde, nagdesisyon ng LGU sang Cabancalan nga mag-loan sang 2 billion pesos sa national government agud paggagamiton sa mga proyekto nga magatap na sa baha, dala na diri ang master drainage plan kag iban pa. Sa number 8, masobra sa 2 million pesos nga balor sang suspected shabu nakuha sa buy-bust operation sa Barangay Kabug sa Bacolod. Arestado ang duha ka mga lalaki matapos nakuhaan sang may kapin sa 300 grams ang suspected shabu sa drug buy-bust operation sang BCPO-CDEU sa Deca Home Subdivision, Barangay Kabug sa Bacolod kahapon sang hapon. Ang mga naaresto ginkilala nga Sanday alias Tingting, 23 anyos, kag alias Stephen, 21 anyos. Pareho sila nga residente sang Puruca Saturn, Barangay Handumanan sa Bacolod. Suno kay Police Lieutenant Richard Legada, ang Deputy Chief sa BCPO-CDEU, duha ka semana gin-surveillance ang illegal nga aktibidad nga nagakatabo sa ginaarkilahan nga balay nanday Tingting kag Stephen matapos nga gin-report sang isa ka concerned citizen sa PNP National Headquarters. Na-recover kay Tingting kag Stephen ang 6 ka bulto kag 5 pa ka not-tied transparent plastic bag sa ginasuspetsuhan shabu nga may standard drug price nga 2,040,000 pesos. Sanday Tingting kag Stephen ang nahunong karon sa custodial facility sang Police Station 9 kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 7, duha ka bangkay ang nakita sa nasunog nga balay sa Cabancalan sang nagligad nga semana. May isa pagid ka bangkay ang nasapwan kahapon sa nasunog nga ancestral house sa Puruca 6, Barangay Talubangi sa Cabancalan City sa adtong tinalikdan nga Nobyembre 26. Suno sa Cabancalan Bureau of Fire Protection, duhang kumpirmado nga patay sa sunog. Una nga ginkumpirma patay amo ang 84 anyos nga si alias Adelfa. Ang ikaduha nga casualty amo ang bata sang tigulang. Wala nagdahom ang pamilya nga wala makaluwas ang bata nga lalaki ni Adelfa. Bangod abi anay nila nga nakalumpat kag nakagwa siya sa bintana. Sa karon ginahulat pa sa otoridad ang mga dokumento agud mahibaluan kung kay sino sa mag-iloy ang una kag ikaduha nga bangkay. Subong man, wala pa ang resulta sa mga ebidensya nga ginpadala sa Fire Laboratory Service para sa chemical kag electrical analysis agud matumod ang gintunaan sang kalayo nga naglamon sa bilog nga balay. Sa number 6, may bago ng Assistant City Veterinarian ang Bacolod City. Si Dr. Janine Sartho ang napili ni Mayor Greg Gasataya bilang bagong Assistant City Veterinarian. Nagpasalamat si Sartho sa pagsalig sang alkalde sa iya. Una na niya nga ginhambal nga iya man luyag nga mapahagan-hagan ang kaso sang rabies sa syudad kag matagaan sang atensyon ang mga kasapatan. Dugang pa niya, isa sa iya mga programa amo ang pagpasanyog sang adoption drive para sa mga kasapatan, pareho sa mga ido kag paghatag sang ihibalo sa mga Bacolodnon
kung paano kag gusto nga pag-atipan sang ilang mga kasapatan. Si Dr. Zartho, isa man ka pribado nga practitioner nga naghalin sa probinsya sang Cebu kag nagaobra sa Bacolod sa masobra 4 ka tuig. Madumduman nga sang Oktubre 1, nag-resign si Dr. Jack Cabugwason bilang Assistant City Veterinarian sa Bacolod matapos siya magpadayon sa serbisyo sa syudad sang Victorias. Ang una din natin nga obrahon is concentrate dito sa town for now so that we can fix the issues there, the motivated issues, the animal welfare issues. So that's the number one dito obrahon natin for now. And then amat-amat barangay-barangay, mag-spay, mag-neuter, mag-vaccinate. And then hopefully everybody can also join their adoption drives. Sa number 5, deep planting technology gikan sa Japan ang nagapakita nga tigayo nagsakang sugar cane na produce sa 20.8%. Sunod sa Sugar Regulatory Administration, ang average yield diara sa 63.92 tons sa kada hektarya para sa manual planting. Sunod kay SRA Administrator Paul Azcona, tugas ng deep planting technology ini ang nagdangat sa 77.23 tons per hectare. Ini ang equivalent sa 28.2 bags ng kalamay o kung saka sa income na 68,215 pesos sa kada hektarya base sa pagtuon nga ginsakdag sang SRA upod sa Japan International Research Center for Agricultural Sciences o kung Digicast sunod sa kay Azcona. Mismo si Azcona kasi Japanese Ambassador Endo Kazuya ang nagsakay sa deep planting machine sa isa ka demo farm sa Barangay Mansilingan sa Bacolod nga ilag inspect sang Lunes. Naghatag man sang iyang mensahe si Kazuya sa symposium angot sa outcome sang 5-year Japan-Philippine Collaborative Research maging pamunuan sang SRA kag Digicast sa Bacolod. Sunod sa Ambassador, ilang nga ginatibo nga mga initiative sa tuyo nga mapasanyog pagid ang sugarcane industry sa pungsod. Sa number 4, nagsaka sa 98 na patay bangod sa Bagyo Tino sa Negros Island region. Inibasa sa pinakaulihing report sang Office of the Civil Defense NIR kasunod sang pagkakita sang duha ka damlag pa gin-report missing bangod sang bagyo. Sunod kay Donato Sermeno III, ang OCD NIR Director, may isa ka missing sa Bago City nga gin-report nga nakit-an na kag may isa man nga missing nga persona gikan sa Moises Padilla kag nakit-an sa Binalbagan. Sa karon na naog na sa 38 ang nabilin nga missing. 1.2 billion pesos naman ang ginreport kahalitan sa infrastructure sa datos sa OCD. Damlag pa nag-report man sa 1 billion pesos 800,000 nga kahalitan sa agrikultura ang DA-NIR. Sa number 3, ginahulat pa sa Department of Agriculture Negros Island Region ang guidelines sa pagpatuman sang price ceiling para sa sibuyas, Bombay. Inisunod kay Engineer Jose Albert Barogo, ang Regional Director, nga nagpaathag nga ang gina-announce nga 120 pesos per kilo nga price cap ang para sa imported nga red kag white nga Bombay. Wala nasakop diri suno kay Barogo ang locally produced nga sibuyas Bombay. Kung lantawon ang merkado suno kay Barogo, laban gid man nga ginabaligya ang imported nga Bombay kay jutay lang man ang locally produced. Tuyo sang pagbutang sang DA sang price ceiling sumugod December 1 amo nga mapahagan-hagan ang karon nga pagtimbuok sang presyo sa tunga sang pagsaka sang demand dala sang okasyon sini nga bulan sang Disyembre. Sa price monitoring sang Office of the Provincial Agriculturist sa merkado sa Bacolod, may 350 pesos ang kilo sang sibuyas Bombay sa Burgos Market. Kag 300 pesos naman
ang kilo sa Libertad Market. Suno kay Dina Henzola, ang OIC Provincial Agriculturist, ini mga locally produced nga Bombay. As of today, Ms. Barb, ginahulat pa namon ang signed guidelines. Mm-mm. Wala pa man gid kami final do nga gin-announce na officially starting December 1 nga amo gina siya. When it comes naman sa monitoring kag sa implementation niya, may mga instruction or may nakabutang man na siya sa guidelines. Definitely we are expecting nga may mga penalties kag ano ko for those nga hindi magsunod sang amo sina nga kasi patakaran naton. Sa number 2, towing sa mga salakyan nga naga-illegal park suguran sa Madason nga semana. Ginpahayag ni Attorney Ruben Micaela Sabig, BTTMD head, target nila nga sa masunod nga semana magasugod na ang aktual nga towing sa mga illegally parked vehicles sa Bacolod. Ang penalty nagadepende man sa kadakuon sang salakyan. Para sa mga motorsiklo, nagabalor ini isang 1,000 pesos, samtang para sa sedan, nagalabot sa 4,000 pesos. Dugang panisabig nga nag-abot na ang towing truck sa nagligad nga adlaw. Suno pa sa iya, nakasugod na sila pinta sa mga dalanon nga hindi pwede makapark. Kag magadugang pa sila sa mga signages nga nagapahibalo sang towing kag clamping zones. Ginpaandaman man ni Sabig ang publiko nga maghanong kag magpark lamang sa designated areas kaya ang BTTMD hindi magpangduhan-duha sa pagtuman sang layi para mapasiguro nga mapahagan-hagan ang lakat sang trapiko sa syudad. Ito lang aton nga traffic rules, especially ang rules naton sa towing and clamping nga kung may ara na signage kay makita nyo man na wala man na ginatago ang signage. May signage, may marking pa sa aton nga sidewalk, may marking pa gid sa dalan. So hindi naman naguro magkulang para sa inyo. Kag sa number 1, 5 ka regular employees gindagdagan sang show cause order sa paghatag permit sa pagtukod sang pader sa creek. Ang 5 ka regular employees sang syudad sa Bacolod ang ginalakipan sang engineers kag anay pamuno sang Office of the Building Official nga amo ang ginpapanaugan sang show cause order kahapon, Disyembre 1. May kantanan sa pag-grant nila sang fencing permit sa Barangay Villamonte sang tuig 2024. Suno kay Mayor Greg Gasataya, kalabanan sa mga empleyado nga napapanaugan sang show cause order amo ang pila ka mga engineers kag ang anay head sang OBO. Pahayag sang alkalde, luyag sang syudad, mahibaluan kung ano ang partisipasyon kag responsibilidad sang tagsa ka empleyado sa proseso sa pag-issue sang fencing permit kag sa pagproseso man sang dokumento sang isa ka private individual kag kumpanya. Ginhatagan sang 5 ka adlaw ang mga empleyado agud mag-submit sang ila sabat sa show cause order kag ipahayag ni ila explanation sa nasambit nga issue. Sa nagligad nga semana, may 2 ka mga pader nga nadiskubrihan nga gintukod sa mga creek nga nangin kabangdanan sa pagbaha. Ang isa sa Barangay 20 nga voluntaryo nga ginguba sang nagpatukod sini kag wala sang fencing permit kag ang isa sa Barangay Villamonte nga natagaan sang permit bisan ara sa creek kag naga-block sa natural flow sang tubig. Ginakabalak-an pagid kay prone man sa landslide ang lugar kag may mga residente sa dalom sini. Gani, ginapangayuan sa paathag ang mga engineers kung paano natagaan sang fencing permit ang tag-iya sang propiedad. Paghimo sa fencing permit, participation, kag why is it nga in behalf sa mga applicants, sila yung nabaton, they are regular employees of the city. They are not allowed na mag-process for in behalf of any company or any private individual.
Sa Good Vibes dedication sa bago nga St. Francis Xavier Cathedral sa Barangay Talubangi sa Kabankalan, ginpatigayon. Ginakabig nga maragta sa mga Catholic Church leaders, tumuluo kag lokal nga mga opisyales ng gobyerno ang pagbukas ng bago nga St. Francis Xavier Cathedral sa Kabankalan City. Nahamtang ang bago nga balay pala nga muyuan sa 3 hektarya nga duta sa Hacienda Clementina, Barangay Talubangi, nga ginapanag-iyahan sang pamilya Halandoni. Ginpangunahan ni His Eminence Jose Lazaro Cardinal Advincula Jr., Archbishop of Manila, ang solemn dedication sang nasambit nga cathedral. Nagbuylog sa dedication sang katedral ang linibo ka mga Katoliko, kapinapulo ka mga bishops, archbishops, kag mga kaparian gikan sa nagkalain-lain nga lugar. Nagpasalamat si Kabankalan Bishop His Excellency Most Reverend Louis Galbines sa tanan nga nagbulig agud matukod ang cathedral. Ginsilin ni Kabankalan Mayor Benji Miranda nga dako nga bagay para sa syudad. Ginatapos na tukod kag nahuman ang cathedral matapos ang napulo ka tuig. Para kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, dako nga pasalamatan nga nalampuwasan ang mga pagtilaw nga naeksperyensyahan sang probinsya ilabi na sa Southern Negros. May sot. Kag of course, kitang naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Gloria Bantigue. Good afternoon, Digicast NIR. Kag Ma'am Barbara Mijares watching from Pulo Pandan. Kay Gerardo Marquez, maayong hapon Digicast Negros Island Region with Ma'am Barbara. Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros and Ma'am Barbara watching from Binalbagan. And Marvy Cipriano Aquino, good evening Digicast Negros. Good evening Ma'am Barbara. Shout out kay Eileen Aquino watching live from Silay City. Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Negros. Good PM Ma'am Barbara. Blissful Tuesday everyone. Shona Evangelista Caredo, good evening Digicast Negros watching from Singapore. Kagamoyado ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.